Para sa dugang ang mga balita sa Negros, kag panay mangin kauputa si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jers, maraming salamat. Mga kapuso, Balantayan, Mount Calaon. Malapit isa ka oras nga nagbuga sa madamol nga aso nga may upod pa nga abo. Aktibidad sang bulkan padayon nga ginabantayan. Nakatutok, Aileen Pedreso. Mas maitom nga aso halin sa Mount Calaon kung ipaanggid sa nagigad ni Inadlaw ang nakita sa pila ka residente pasado la sa iskiina sang aga. Gani hindi malikawan nga magkahangawa ang mga ini ilabi na nga nagdugay sa masobra 50 minutos ang ash emissions sang bulkan. Bali, ma'am, ang iyang description sa Gyapon is weak na siya Gyapon nga ash emission. Pero mas damol siya compared sa nanliligat ng mga timan. Halin sa 176, 60 lang ka volcanic earthquakes ang namonitor sa bulkan. Apang suno sa FIVOX, patimaan gihapon ini sang padayon nga paggiho sang magma. Halin sa 1,071, nagsaka sa 1,500 katonelada ang ginbugang asupre sang bulkan sa sulod sang 24 oras. Balantayan, suno sa FIVOX, ang pagsaka panaog sang kadamuon sang ginabugang asupre sang bulkan. Kung magnubo siya nga do very drastically nga pagnubo. So pwede man natin siya ma-consider as nag-heighten parameter. Nag-increase ang possibility of ma-worsen ang situation like mayara mga volcanic events na matabo like eruption. Samtang, nagpatigayo na sang assessment ang probinsya sa sitwasyon sa Taburong Creek na naganabaw sa barangay Biak na Bato, La Castellana. Nagpadulong sa lugar ang Penro upod ang DER kung saan ginistoryahan ang mga pamaagi sa pagpadasig pa sang pagpanghawan sa pila ka debris nga nagkalatiga. Siyempre, problema taman ding mga materials na kung hindi makuha sa kung medyo mahinay ang obrahan na ibi tungod sa kulang si mga equipments na kay gawuri man kami di sa barangay, sa mga barangay councils kay base di gambal ang pag-asa nga may laninnya. Nagpasalig ang probinsya nga magapadala sang dugang heavy equipment sa lugar. Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.